The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Aksyon Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. And now, here's your anchorman. Mayong gabi Bacolod, mayong gabi Bilugabayan sa Western Visayas. Welcome to this Aksyon Firing Line. Sa ngalan ni Aksyon Brian Morden, ang inyo diri temporaryong alagad Aksyon Boy Duran. Mayong gabi sa tanan, sa aton dira nga mga Facebook, nagamonitor sa Facebook, good evening man sa inyo. Nanong aton sining hambalan, karon nga gabi, diri sa aton nga pagpangalagad, takna kita, tumtong kita takna alas 9, ha? Opdaray kita, diri sa aton nga pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. Nanong aton hambalan karon gabi, ho, bago lang, diri sa syudad sa Bacolod, nagbunok ang ulan. Ha, nano ini dala pa ini sang Jolina o Kiko na ini, ha, o kon monsoon rain sa gihapon, no. I-check din nato dugay with our PDMP sa ato sining weather update. Hambalan ta karon if ever nga ining si Bagyo Kiko nga ako ya do sining ko super typhoon ni siya bagod sa hangin ni dalas ni man may ari ini siya nga pag madlos tubtub sa 230, no, 230 kilometers per hora ti mag amo na gani super typhoon na siya, no? So, nano ang matabo ang probinsya sa Negros Occidental. Are we prepared for any eventualities? If ever ginman nga maglambot sa aton, kung malambot ginman kapag muyuon naton, nga hindi maglambot diri ang ining super typhoon nga si Bagyo Kiko, no? Karon ang syudad sa Bacolod, mga kaaksyon, nagdangat sa triple digit ang COVID cases. Triple digit ang COVID cases. Anong sitwasyon sini? Is this alarming? Para sa syudad sa Bacolod, may ginahimo blang atikang ang atong sining mga opisyal dira, especially ang Emergency Operations Center, para nga mabalik naton sa at least pila na kabulan, nakaligad nga 2 kabulan, medyo na manubo ng atong sining kaso. So ari kita naglambot kita halin kahapon, tubtub karon nga adlaw, ara sa triple digit ang kaso sang COVID-19 cases diri sa syudad sang Bacolod, no? Kag karon hambalan taman ini sa mga konsumidor balasang basiwa, ining problema sang lubog na tubig, ang problema sang wala gidya iba na kung kaisa tubig, hambalan tayo na karon with sa iniimbita naton nga bisita nga taga Prime Water, no? Pa-explicar ta sa ila nanong sitwasyon sini nga muning tubig ang serbisyo sang Prime Water Basiwa diri sa syudad sang Bacolod. Nanong problema sini? Mahimuan bala ini sang aksyon sang aton dira nga mga yara sa Basiwa, of course, no? Kag kung malambutan naton karon, istoryahan man naton ang ining mga isyu subong nasyonal bla baw ining aton gobyerno sa natabo nga luntad subong nga pandemic. May mga isyu pa yang gatuwa lugwa nga daw ang gwa bla daw ginanegosyohan ang pandemic na naganegosyo pampila ka mga inatawag naton mga unscrupulous nga mga public officials naton dira. Istoryahan tayo na karon kay na may committee hearing kay na ang Senate Blue Ribbon Committee sa pagpamuno ni Senator Richard Gordon, no? Kag gumalabutan ta pagid karon ang atos ning hambalanta ining politika, no? Nanong natkatabo ni sa politika ta nasyonal, nasyonal kita anay. Baylan tayo ng lokal, may chimpo gina ya. Nasyonal, ano ning mga Duterte ni do hindi ko chindi sa ila sining plano sa sining 2022 elections. All that mga kaaksyon sa aton sining pagpangalagad diri sa Aksyon Firing Line upod siya alagad Aksyon Boy Duran. Unahon ko lang anay ang aton sining weather update, diri sa syudad sa Bacolod bago gilang gulpi nga nagbunok ang ulan, gulpi lang mga kaaksyon nano ining pagbunok sa ulan diri. Nano ang kabangdanan sang sining pag-ulan diri sa syudad sa Bacolod. We are trying to get in touch sa aton sining Provincial Disaster Management Program Team sang probinsya sang Negros Occidental para sa aton sining weather update. So sa aton linya subong we have with Sir Dave Coahao sang PDMP. Dave, mayong gabi.
Yes, thank you Aksyon boy. Kag mayong gabi man sa imo kag sa tanan tagpalamati sa sining istasyon. Yaring aton lakat sang panahon, September 10, tuig 2021. Ang tropical storm or typhoon nga si Kiko, ginabana-bana mga 180 kilometers east-northeast of Tuguegarao City, Cagayan, o kon 190 kilometers east-southeast of Apari, Cagayan. Ini siya may coordinates nga 18.0 degrees north and 123.4 degrees east. Ang bagyong si Kiko may kabaskugon sang 215 km per hora malapit sa sentro, kag may pagmadlos sang 265 km per hora. Ini siya magagiyo pa northwestward sa kadasigon sang 15 km per hora. Samtang southwest monsoon padali nagapit to sa southern Luzon, ilakip man ang western Visayas. Dave, dali Yes, lagi, sir. no? Nabatian ko bago lang, ang iya pagmadlos ni isang Kiko ni, hasta sa 265 km per hora. Yes, sir. Mak- Magsilingon kusog sa kayo, sir. Makabig na siyang super typhoon. Yes, sir. Kaya aton nga, kuhan sinadira, ang aton dira nga, basta ganit magsobra na sa 220 km per hour, considered na nga super typhoon. No? Yes, sir. Yes, sir. Sa Amerika, hurricane tawag nila eh. Oo, okay. Okay. Sige, go ahead. Ang Negros Occidental, kit na siyudad sang Bacolod, maka-experience sa magalumo na kalangitan, kaginipagopdan sang laptang pagtupa sang ulan, pagpanago, pagpanginat, dala sang southwest monsoon. Ang aton mga kadagatan, mangin kasarangan, tubtob, mabulabalod. Pero ang aton nga kuan, ang aton advisory sa aton nga mga nagapalawod. Sa aton advisory, no, ilabi na gid sa aton dire, nga sa Negros, magulaligmat lang iti, although wala man tayo nadala sa storm signal eh. Okay, pero may tsansa or ano ang posibilidad ngayon si Kiko ni maglambot sa aton? Malayo na ni siya kayo, babaw na ni siya eh. Na siya kayo, Sir Boy. Okay, sige. But anyway, bisan amo sina, siguro may mga preparasyon mga ipataganong probinsya. Kaya dugay istoryaon ta si Dr. Kaeliana sa aton sining probinsya para nga mabalaan man naton kag mapakuan man makalma man bala ang pamatyagan sa aton sining mga ka-aksyon. Yes, Sir Boy. In fact, may mga storm signal kita ganing nga nabatak, no? Luzon area ni tanan, Sir Boy, no? Alin ni sa 1 pakato sa 2 hasta sa 3 ang storm signal ni. Pero puro ni siya tanan Luzon area. Babaw na ni siya mo. Kaya ginalantaw naton ganit sa yari. Alas 11 karon sa gabi, mga 100 kilometers east of Calayan, Cagayan. And then sa tomorrow, no, 11 a.m., over the coastal waters niya sa Sangit Bayat, Batanes, Butchilingon, amat-amat ni siya ngagwa sa aton nga Philippine Air Responsibility. Kaya nakita ko sa Batanes, subong perti ang ila itong preparasyon, panghigot ng tanan mga bangka, ang ilang mga balay, gina panghigta ng mga atop nila. Yes, sir. Dapat gid sir, kay grabe nga daan, subong niya, mas baskog ni siya sa tanan eh, ni si Kiko. Okay, sige. Dave, salamat gid. Thank you, Gid ka. Good evening sa imo, sir. Yes, may gabi. Say Dave Kohaw, mga kaksyon, sang PDMP, no? So, salamat sina nga balita, bala. Although ngati sympathize man kita iya sa mga maigo sang bagyo, but kita diri iya sa probinsya sang Negros Occidental nagapasalamat kita nga ang ining bagyo Kiko, which is considered as super typhoon hurricane kung dito sa Amerika panawag na hurricane, iniya super typhoon ni siya because galambot sa iya ang iya pagmadlos hasta 265 kilometros per hora. Sunod kani kay Dave Kohaw nga ang ining bagyo isa sa pinakababaskog nga bagyo nga mag-igo diri sa pungsod Pilipinas, pero unfortunately ara na sa buwas ko no ari na sa may Itbayat Batanes, nagapagwa na sa kita ko kay na sa mga report sa telebisyon nga ang mga taga Batanes nagapreparar na puwerte ng higdanay sang mga atop sa ilabalay, puwerte na ang higdanay sa ilang mga bangka nga arap lang nag-ara na sa ilang baybayon, ginapanghigda na nila kay tungod maagi gid ang Batanes ni halos 80-90% sang bagyo nga nagasulod diri sa Pilipinas nagaagi gid sa Batanes no. Muna nga ang mga balay dito sa Batanes kung tanawon nimo gin-design gid ya para sa bagyo kay man tanan halos nga bagyo gaagi dito, tanan nga malain nga panahon gaagi dito sa Batanes, no? It's a beautiful place, galing kiti typhoon prone area gid saya no. Alagyan gid sang bagyo. Amuna nga subong pa lang tiyempo nagapreparar na although nga aton nga mga ka-aksyon dito sa
sa Batanes, kabalo man ta nga preparado sila naanad na ni sila tungod sa masaming pagluntad sa bagyo sa ilang lugar. Pero anyway, kita diri sa probinsya sa Negros Occidental, although malayo ang ining bagyo, pero way ta kabalo sa mga posibilidad Let's try to check sa kay Dr. Gerald Seffard Kailian, kuha nato na, matanaw naton if ang aton sining probinsya preparado in any eventuality sa sining mga malain nga panahon. No? Si Dr. Kailian sa aton nga linya, standby. So firing line. Yes, Dr. Kailian, mga gabi and welcome diri sa Aksyon Firing Line. Yes, Aksyon boy, no? Mayong gabi, sila nang pagpalamating sa Aksyon. Yes, sir, amo ni ho kay ang bagyo sa report sa atong sininga PDMP bago lamang medyo ato man to iya sa Luzon, no? Kag ti daw mapagwa man gani. Pero ang aton dire kay tio bago lang gabunok-bunok ang ulan although siling southwest monsoon ini. But ang aton lang dire is how prepared, no? Ano ka preparado ang probinsya if ever nga may magsulod gid man nga bagyo kun basi way takbalo, way tanik balo sang paminsaron ni Kiko mo. Basi bla magliso gulpe bla. Paano ka preparado ang probinsya regarding sini? Yes, Sir Boy, no? Action Boy, no? Ang aton high pressure actually nagsaka-saka siya, so ang tendency na magpadalong pa siya ni si Kiko or si Chantu, no? Hindi na masyado gid posible. So mapataka na ni siya, no? But then, again, ang aton nga probinsya is affected by southwest monsoon. Gina-enhance ni Kiko. So, mag-bring siya moderate to heavy rains over Palawan, Occidental Mindoro, and Western Visayas. Again, kagabi, actually, Action Boy, no? Monitor ang tanang ng offices. Sa command center, nagapadala sila sang ilang situational report or situational awareness kung nagakaligti bala, nagaulan moderate to heavy sa ila. So subong, no, sa mga reports na nabatunta, no, ang diri sa Bacolod actually mas pusog yung ulan kontra sa atong mga LGUs, no. Okay. Kaya sa LGUs nato nang na-monitor nato, no, mga pagtulog-taliti, gloomy ang aton nga palibot, and then hindi git mabaskog ang aton ulan, but still, Action Boy, no, ang tanan nga diyan offices is already on heightened alert, no. Sila naga-monitor na sila sang 24/7 sa aton nga palibot. And siyempre ang on standby na ang aton nga mga responders, wala labot na daan nga may ara sila mga sulugaton isa sa Bredco, no. Pati sila nga nga blantayan nga malain sa panahon. And ang preemptive evacuation gina-encourage naton as Governor has said, no, nga kung alang-alang, let's not be complacent, no. Mas mayo mag-preemptive evacuation sa palitan kita kag magka-casualties kita. I'm glad to hear, no, balita ining baskog sa ulan nga pagtupa pag-uwi lang diri sa Bacolod, pag-uwi lang nagbunok ang ulan, niko ay base sa iban bla nga mga lugar bla mo man bla. So hindi kaliya mo ng kaso ang baskog nga ulan mostly ari lang diri sa syudad sa Bacolod, no, pero sa iban nga mga banwa nato nga syudad wala man gali, no. So wa isang mga wala sang mga epekto ang although nga talite, pero wa gid sa mabunok nga pagbubo sang ulan sa mga banwa naton kag syudad sa probinsya. Yes, actually, naghahatag sila sa aton sang mga situational overview, no, sang ulan kay gina-monitor man kita sang Office of Civil Defense kung kamusta ang aton nga palibot, no, diri sa Negros Occidental. So ang aton nga mga DRM officers kagabi actually si Diman kaming Texanay, no, aton sa monitoring sa aton nga operations and warning na chat group, no. Kag nag-remind kami pirmi to give the situation kung sa diin makita na or ma-monitor namon kung ano ang nakasabot sa kabilugan ng probinsya. So, Action Boy, no, nagasigisigi hapon ang pag-monitor sa aton nga mga DRM offices sa tagtatagta lugar, no, sa munisipyo at syudad sa ilang areas of responsibilities, no. Kaya tungkol ang ining southwest monsoon ang ginahatag sa isolated rain showers and thunderstorms na pwede nga maskog ding ulan sa Bacolod pero wala nagaulan sa Silay or sa Talisay, no? Or either nagaulan naman doon sa Cadiz or sa Silay or sa Talisay, itong Bacolod mahina ang ulan, no? So amo ni ang Action Boy ang southwest monsoon gid ang atong ginabantayan subong
because siyempre hourly man ang paghatag sa atong command center sa mga heavy rainfall warnings, especially sa atong public information office. Chat group naman naton sa media, no? Dahatag kami permis ang tropical cyclone bulletin kag sang atong mga heavy rainfall warnings, no? Sa syudad. Kag mga LGUs diri sa palibot sa probinsya sa Negros Occidental. So overall ang aton nga mga pumuluyo diri sa probinsya can rest assure nga ang aton probinsya preparado in any eventualities, no? Especially related sa sining mga bagyo, Doktor? Yes, Aksyon Boy, no? Ang aton mga DRM officers, no? Ang aton mga responders are ready, no? Nag-uligmat sila sa ilang mga areas of responsibility. Ang probinsya ready man to support, no? Sa ating mga first responders sa ating mga sa ating jurisdiction man sa province of Negros Occidental. Okay. Takar makuha na ko, masigway lang ko gamay. Kumusta ng aton nga vaccination rollout diri sa probinsya? Okay. So actually, Aksyon Boy, no, ang vaccination ng atong incident commander si Dr. Tumimbang, no. But again, may manug-abot kita tomorrow nga vaccine. No? Okay. So may kita buwas na ginapaabot na vaccine. So buwas sa aga basi mahatag naton ang information sa inyo sa pag-abot sining mga vaccine na ihalin man siya sa COVAX, no. Sa para dito sa probinsya. Ang atong angin bakal sa probinsya, Doktor, may nag-abot na gid man niya ang asang probinsya angin bakal? May ara na actually, pero hindi ko mahatag siguro ang details because nawala ako sa record diri Subong, no? Okay. Kadang nag-record sila ang aton nga cold room wherein sila ang nag-receive sa aton sa PHO sa Provincial Health Office nga records na pwede natin mapamasok sa aton nga vaccination na incident commander kay Dr. Tumimbang. Okay. Sige. Dr. Kailian, salamat gid for your time. Yes, Aksyon Boy, no, kasi ngalan sa ating governor, ang premier reminders, let's pray, let's prepare, and be proactive in our preparedness. Salamat din kag mayong gabi sa Tarantino Diplomatic sa Aksyon Radio. Salamat. And mayong gabi, guys. Dr. Gerard Sefford Kailian, sa aton sining Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council, no? Oras na to na alas 7:17. Sige. Mabalik ako mga ka-aksyon turog mayong gabi anay kay Hil Javier, Cory Vidaha, good evening dira sa imo, Alex Montesa, sa kay Jesselyn Andrada Tiangson, kag JR Mainit Trihon, mayong gabi man, kag kay Lilia Taton, oy sa Gardenville, sa Gulmusta Kamudira, mayong gabi, no? Kay Emma Alcuela Killstrom, watching live from Sweden. Yes, good evening dira sa imo, Emma. Ana Sinoro sa La Carlota, good evening man. Melili Oligo sa may Banis Cafe sa Tangub. Noel Amar, amigo, kumusta ka? Tamihan naman si Vanessa Mayo, Jinky de Lagdon, kag iban pang makatapos sa Energy Fans Club, no? Hil Javier, dira sa Kuala Lumpur, Malaysia. Good evening. Novem, Juanitos Maghari, good evening. Ay, iban karon naman ha. Mga ka-aksyon, mabalik kita sa atong dugang pagpakalat. Pagbalik naton, let's try to check on Aksyon Jan Diaz sa report sa aton nga patrol. Tapos we'll have try naton si City Administrator kag Executive Director sa Emergency Operations Center MAng Hambalanta. Nagtaas, duha na kadlaw, nag-triple digit kita ang kaso sa COVID-19 diri sa siyudad sa Bacolod. Ano ang main sitwasyon sa Bacolod in the coming days? Sa pagbalik sa Aksyon Firing Line. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw,
kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ilang panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga sa sulod sang 5 kadekada. Humalin sa tuig nga naangkon sang pungso ng hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. O sige, sa iba naton dira nga naga-monitor ya sa Facebook, no? Kay ang time naton gina tunga-tunga ta lang ini. Kay Paul Spot the Third, maayong gabi dira sa imo. Kay Rhea May Ladjo sa Barangay Udyong, Moises Padilla. Yes, maayong gabi. Melili Oligo, mabuno kay nulan sa kagabihon. No? Helen Nervous, kumusta ka Denday? Si Chay Minyadra, kumusta dira kamo ha? Sa may Kaliling Kawayan. Maayong gabi dira sa inyo. Sakay Neil Brian Valuis, greet niya lang happy birthday sa kay tita niya Diding Garlitos Valuis sa Barangay Gintubhan, Santander, Isabela. Watching live from Purok 4, Ubay, Barangay Agisan. Okay. Kag sakay Boy Jolingo, kag Rayboy Alunan, ginatamayaw man ni Noel Amar, kag si Taboy Derla. Maria Teresa Hupilenia, maayong gabi sa imo. Bia Jonathan, good evening man. No? Kag Star Mayo, Ma'am Van, good evening sa imo. Happy Friday from Minnesota, USA. Good evening dra. And kumusta lang dira kay Dr. Matt Mayo, no? My buddy. Kumusta ka mo dira? John Serna, Remar Hicano Halyasgo sa Sitio Lupa, Barangay Sag-ang, La Castellana. Tamyaw niya lang family Halyasgo, Hicano, Salvatierra, Robles, Cabalfin, kag Tapayan family. Sakay Torco Jongko, tol, may gabi dira sa imo, no? Kag kay Stephen Gorosin, anong nambalyaman? Gaubra na ako sa Futon Bacolod, dampi sa Barangay Mandalagan, ang gaistar sa asawa ko from Providence Negros, lapit sa San Miguel. Sige. Nida Olarte, stay safe man dira sa imo. Embong Jocampo, Beng Sitohado Muiko, sa Sitio Banman, Barangay Lukutan. Evsmart Tadeo Salcedo, maayong gabi man. Erwin Dicatoria Gonzales, bawgin suli mo na naman ang ngalan mo, Erwin. Hindi na kami pagpabudlay sa Barangay Maaw, no? Hindi na pabudlayan pag hindi mo kami, no? Kaya Manjo Arnejo, maayong gabi man. Congratulations mga no sa Canadian nga si Filipino-Canadian nagli si Leila Fernandez balang gampang sumo sa US Open. Kuan ni sa gali sumo Filipino-Canadian ni sa gali nakasulod na siya sa final. So congratulations, no? Sa kay Leila Fernandez. Kita ko na sa kinaamot. Kumusta ya si Kuana, si Alex Iala?
Alunan Suzette, good evening man. Kay Carla, kag kay Giselle Franco. Giselle, may gabi sa imo. Sa kay Nona Agravante, kag Reynald Halandra, watching live sa Purok Progreso, Barangay Sumag. Greet siya man ang Halandra family, Dagaman family, kag Mapa family. Reynald, may gabi dira sa imo. Sa kay okay. Sige, si Cory Vidaha, good evening dira sa imo. Kumusta ka na daw? Fourth day subong no sa quarantine. Sige lang makakuan gina dasig na. Dennis Richard Tibor Roma, press may gabi sa imo kag halong-halong keep safe lang sa sining maulanon nga panahon. Galing kay si Dennis ni daw isda niya Ni niya madutlan sa ulan. Gloria Omalde Mihay, watching from Hong Kong. Good evening dira sa imo, no? Kag welcome sa aton diri nga pagpangalagad. Okay? Sa mga ka-aksyon, standby. Magabalik na kita sa aton sini nga pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. Discussion, fearless comment. Action Firing Line. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:27. Balik kita diri sa aton nga pagpangaragad sa Action Firing Line. Napud gyapon sa agad Aksyon Boy Duran. Ma'am Elizabeth Balaka Gamala, maayong gabi dira sa Ibo, no? Mga ka-aksyon karon nga adlaw gali ari diri ang aton Olympic medalist, gold medalist nga si Heidelin Diaz. Nagpadulong diri sa probinsya sang Negros Occidental kag gin deklarar gintagaan sang pasinungog bilang adopted daughter sang probinsya sang Negros Occidental, no? I-check ta ba ano ang mga nagkalanabo sa pagbisita diri ni Heidelin Diaz, no? Isa sa nakahatag naman sang natawag naton bala kadungganan para sa pungsod Pilipinas sa patag sang weightlifting. Ara na si Kuan, ready na siya? Sige. I-check ko lang ang report dalin sa aton Provincial Capital Reports upod kay Aksyon Jan Diaz. Provincial Capital Reports. Aksyon Jan, maayong gabi. Aksyon na boy, nakita agid man kami nga duwa, no? Kaya pariyo kami pilido nga duwa Ay, Gusto. Ang pinaka-dapit pag-hindi, kay Kisala Matabo, ang nagdapit siya pa sa kasagdan, ang pilido Diaz man. Si Refrando, sa Atty. Refrando? Oo, kundi tatlo dito Diaz, no? Tatlo ka mo Diaz. Sikat sa mga... Alam na matabo ya sa, sa bilog ya kalibutan niya. History in the making. History in the making. Ito matutod. Kaya si Atty. Diaz, nga ang provincial administrator, actually, hindi gito siya ang matambong tani, no? Dapat si Governor Lacson. Then, si Govia, na may ara sila sa prior commitment na nga daan, nga hindi na nila nga mabilin. Kaya ang nagbulos, si Atty. Refrando Diaz. Na hindi si Vice Gova. si Vice Gov, Jeffrey Ferrer, may prior commitment man. Okay. Kay tikabalo ka mga daan action boy nagahilapit na ang ginatawag naton nga election season na gidman, no? So may ara sila ko din ako lang ni Atty. Refrando Diaz, may ara sila mga concerns nga gintatap una kabahin sa ilabing na
ara sila sa sulod sa tinatawag nga pamulitika aksyon na boy ginako man kina Attorney Pano Diaz dason ko nga hindi nila gid mabilin kag gintambungan nila ini no Basi bla ng meeting sila bla nga gambal si Gob lang ay may kontrata oh. Nag-attend sila na isang nagtatawag nga pag sinapol mahimo no do may importante na ginhikutar kay nag-proxy si Attorney Diaz. Kaya ako hindi makatutani assign galing kay timing day off man Aksyon Marlon. Hindi gin-assign kay dito kay tungod Diaz ang maabot Mo na saglit. Oo, niya dito kay ikaw to kay Diaz ka. At least may makarelate ka to kay Diaz ka. Tatlo gid kami gani kay Naka Diaz no. Tigamba mo gani si pagpamangkot ko kay Naka kay Hidelin Diaz. Abete may Diaz bete nga iban. Tani ko mga si Gloria Diaz, tani ko nara kundi apat mo. Ati ang ginagambal nga international. Ano yan, son boy, nag-abot sa kaina, mga pasado, mga alas 2:18 ang tak na sa hapon, sa may provincial capital Lagoon, sa kaysa sa kapribado nga salakyan, and then, of course, din na abi-abi ni provincial administrator, Attorney Fando Diaz II, and araman dito si provincial consultant, kag-anay Negros Occidental Governor Lito Coscaluela, and of course, si samahang weightlifter ng Pilipinas President, kagani ba ko si Mayor, Monico Puentevilla, nga nag-abi-abi sa iya. Hindi nang una, gindigto nga itinerary pag-abota. Nagpakwa sila dari isang litrato o retrato sa tubang sa provincial capital, Aksyon Boy. Hindi nagsaka dito sa venue kay Inato sa diin, gipatigayan ang formal nga programa. Ang pinakaunagin nga parte sa programa, muna nga pag-abi-abi kapag hatag sa mensahe ni Attorney Diaz, kung sa rin niya rin nga ginapasalamatan si Diaz sa kontribusyon sa ni kapag hatag sang dungog sa mga Pinoy na dinasa patag sang hinampang ining weightlifting nga nagkonsariin iya nakuha ang pinakauna nga bulawan nga medalya sa pungsod Pilipinas sa Olympics ng Sonya Boy. Kung kasi nakuha ini sang 2020 Tokyo Olympics, naging patigayon sa Tokyo, Japan. Dito gilayon nga ginhatag sa provincial government sa Negros Occidental ining pagkilala kag ang pagpresentar nila sang plaque na kung sa rin kaundan sining plaque amo ni ang kopya sang resolusyon nga permado ni Vice Governor Jeffrey Ferrer kag gin-attestment mismo ni Attorney Maki Angelo Cascalon ang Provincial Secretary kag gin-aprobar o kunabi gin-approve ni Negros Occidental Governor Eugenio Sebong Lacson. Ini aksyon na boy amo ni ang resolution number 0751 series of 2021 o con resolution congratulating, commending, and conferring to Ms. Hidelin Diaz the title of adopted daughter of the province of Negros Occidental for winning the Philippines' first ever gold medal in the recently concluded 2020 Tokyo Olympics Games. Bangod sa ni aksyon na boy, ini niya gina-acknowledge lamang no, pagpamutay, kag-determinasyon, kag of course ang focus ni Diaz para makuha mismo ang iniman nga kadalagan. Ini na resolusyon ang gina-approve mismo no unanimously sa tanan nga miyembro sang sangguniang panlalawigan sa probinsya sa Negros Occidental. Galing kay isang naging kabig ini siya nga adopted daughter sa Negros Occidental. Hindi pa nila sa confirm kung ano ning specific benefit gid la matag pero tigitawag siya adopted daughter gid no. Kay kumadumduman action boy ti like ang Iloilo nagtanyag Iloilo unlimited batsoy iba na lang kanang unlimited gin tanyag no. Sige pamangkot naman kay Attorney Diaz pero nung unlimited ang yamatag amo nang balik pamangkot subong amo nang unlimited nga kasyon. Unlimited tubo abe. Ang bagay na mo, nalimited po, galing kay pero hindi, diabetic ba mo? Pero hindi ay pag-ipagaling. Pang-uson niya. Ay, hindi pagaling? Pang-uson niya, Ate ayawan sa joke lang na. Pero nakuman namin managurot, hindi ko kasi ganitang practice, yung tubok, watak-watak. Basta yun ang badila, bla ko nakarluta, bla kita ka na nga muna tubo. Namin na siya pang-uson niya, sang gagmay kami muna mo, no? Anyway, rin kay ina, pag pamangkot, ka na ng unlimited, abati siguro, tubo, giniguro mo pa unlimited, sinisiya kaya pag gusto sa pang-os, bisa na, agi-agi lang sa basta, wala lang tag-iya. pero hindi ako na, ining pag-deklarar sa imo, o kapag kabig sa imo as an adopted daughter, dako na sa kadungog, no? Dako na sa kadungog, ang honor sina ginatag sa imo, dako na inakayo. Not everybody can be an adopted son or daughter sa isa ka probinsya. Yes. Kung ikaw i-adapt ka sa probinsya, ma-agree ka? Oo, mag-agree ka na eh. Tani pag natunti ako kay Diaz, mawita da.
Actually, dugay, kay may mga panungkutan pag gin race sa iya, no? May kang talent sa niya pagkakuha sa gold medal Aksyon Boy. Pero una-una ito pa matiyanay, no? Ang kabahin sa formal nga pag-confer sining resolution kabilang adopted daughter ni Atty. Ricardo Diaz kay Ms. Hideline Diaz Aksyon Boy. We have with us our first ever gold medalist, Olympian champion in the 55-kilogram category, weightlifting, our kasimanwa, our kababayan, Ms. Hideline Diaz. It is not every day that we are honored to have with us an immortal. I call her an immortal because forever her name will be ingrained in the history of our country. And her name, of course, will be ingrained in the history of the province of Negros Occidental as the second province he visited after winning gold in Tokyo Olympics. Thank you for that honor, Ms. Hideline. And we, Negrenses, we are able to reciprocate the privilege that you give us. So allow me to read to you the contents of Resolution number 0751, Series of 2021. Resolution congratulating, commending, and conferring to Ms. Hideline Diaz the title of adopted daughter of the province of Negros Occidental for winning the Philippines' first ever gold medal in the recently concluded 2020 Tokyo Summer Olympic Games. Signed by our Honorable Vice Governor Jeffrey Ferrer, our Provincial Secretary, Attorney Maki Ascalon, and of course our beloved Governor, Honorable Eugenio Jose V. Lacson. Welcome, Ms. Hideline Diaz, our adopted daughter. Aksyon Boy, nabatian si Atty. Ricardo Diaz, ang Provincial Administrator. Katapos iniidig to naton Aksyon Boy na ibaluan nga si Diaz kili ang nagsugod man ang iya karera o kunabi adri nga hampang sa weightlifting. Isa ka lugar nga una niya nakadtuan kag sa diin sa nakatambong sa pahinambang nga weightlifting diri mismo sa probinsya sang Negros Occidental. Okay, palarong pambansa. Kaya according sa iya, may aras ang National Weightlifting Competition, open category, sang 2004. Okay. Nga ginheld dira mismo sa may provincial capital Lagun. Amo nang una niya, nga pila ka mga una nga beses, nga doon nag-intra sa contest gid mismo sang weightlifting. Ang ikaduwagin nga do international competition nga ginintrahan, kadumdum kind of course, kabalogid ko nga kagirasyon boys ang Southeast Asian Games o Sea Games 2005. 2005. Dodig to ginako nagsugod ang iyad sinidring karera kanakatuon sa kung paano bala ang ginatawag inampang sa weightlifting, paano magdaog Aksyon Boy sa weightlifting. So muna nga do isaman ini ka lugar nga una yang gikatuan ang Negros Occidental. Actually, second province ni nga iyaging katuan sumugod nga nagabot sa Pilipinas sang nagdaog sa gold medal sa Tokyo Olympics. Ang una of course ay mismo nga hometown. Ikaduha ining probinsya sang Negros Occidental. Kung ginatudlo iya pang area sa may Lagun mismo, nga bala diri man mismo sa Kapitolyo, diri man kami nagsugod kaya nag-contest way back 2004 Aksyon Boy. Oh, okay. So that's why. Lapit kikila si Yaman ang probinsya sang Negros Occidental. Why cash nga natag? Ha? Why naging cash nga natag ang probinsya? Ang probinsya, wala kita kabalo kung may cash nga ginatag, pero base sa mga sunod nga adlaw, kay ang information nga aton nga nabaton, doon pa di sa Domingo. Okay. Ari pa di sa Japon, sa may probinsya sa Negros Occidental, doon until Sunday, pa sa mabalik Aksyon Boys. Ang iyagali nga coach na, amo nang iyang nobyo? Actually, iyan ang strengthening coach, no? Si Julius Naranjo, isa ka Hawaiian individual, taga Hawaii sabi, di siya nagdako. Amo gini iyang boyfriend, real life boyfriend. Okay. Strengthening coach siya before, pero kumo nga ang iyang coach gid sa Tokyo Olympics, nagpauli sa may China.
Kaya So, ang mga gipapuli punto ko sa karon- China. Ha? Ginpapuli. Agi pa puli sa China. Ya puli, kasi kaya information, pinirdi mo pa ang mga injik. isa lang ka puntos, no? Oo, mo na pinapuli siya kay siyang coach kay isang weightlifter which is Idolin Diaz nga nagpirdi sa Chinese nga kuan nila nga player. Contender. Nga silver medal, pero 1 point na kabansi ni Heidelin Diaz. Di sila isang gobyerno sa China niya puli kadi. Kaya mo nang matabo Aksyon Boy, iya subong real life boyfriend, amoy subong ang mapungko bilang coach siya na gid. Okay. May So, mana. kumbaga sa mga basketball, do head coach na gid nila, no? May mana kay at least may kuan sila ya, may relasyon bala nga madalom. Kaya may chemistry na nga May daan. chemistry, oo. Ibang physics na iya chemistry gid. Ari chemistry niya, do, lain pa niya, no? Kaya ako naman bala nagpasalamat diri siya, of course, sa gobyerno provincial sa Negros Occidental sa pagkilala sa iya, kaya pagkatag diri, no, bilang isa ka adopted daughter na sang probinsya. And then, gambal isa nga, may mabuligan pag nila dari ang karera o kunabi ang programa sa gobyerno, ilabi na kung weightlifting ang paghahambalan, kaya hindi na kuno imposible nga base ang masunod naman diri nga mga makakuha sa mga medalya sa patag sang weightlifting halin diri sa probinsya Aksyon na boy. Okay. Wala digin sa batong pilagid ang kabilugan nga nabaton niya nga cash incentive. Kaya ara ka mo. Ako gaya, base mga ayo ko. Sarap lang ha. Base mo sila ka lang nga Diaz Manggote. Wag kita da mo na. Lagi da. Tapos kung pinagsikot sa Tony Diaz, ako man, lagi da. Masiling mo na si Aton ni Refrandong niya ti. Ako yasak pamanta na. Wala egin ng bulgar kung sila din kabilugan. Pero ang ano to kay nang do mga estimatedly hindi magnubo sa 35 million pesos. Kay ti ang din ginako iya diri nga halos tanan nga ginpasalig sa iya Nagabot. nga ihatag sa tiyon nga nagahampang pala ni kag wala pa ang ining Aksyon Boy nga Olympics mismo nahatag gid man tanan. Very good, very good. Isa siguro karason kun nga ado na tumag gilayon hambal to kay na kay di bangod nga election season na, no? Teka, hindi ko mahatag to, bakit tukton ka bla? Ang iban, way man to private man tong iban nga mga mga naghatag sang premyo. Gani man. Pero kay mayo si diri kay nahatag ang tanan, no? Nga ginpasalig nga mga padya Aksyon Boy sa tiod nga makuha ang kaanglan mismo nga medalya si diri mismo kay Heidelin Diaz. Okay. Yari sa siya ang pagpasalamat. So much sa pag-recognize sa akin sa pagpapanalo ko ng gold medal para sa Pilipinas, and gusto ko lang pong magpasalamat kay Sir Monico Puentebella, ang President ng Samahang Weightlifting ng Pilipinas. Then, syempre kay Attorney Ray Frando P. Diaz, and then kay former Lito Coscolluela. Gracias. Wala akong masyadong alam na Ilonggo words, kundi halong. Halong. Gracias. Thank you for recognizing my win, and hopefully po na ma-inspire ang mga kabataan at lalong-lalo na tayong lahat ng mga Pilipino, lalong-lalo na nasa pandemya tayo. Gusto ko lang pong sabihin, dito po din ako nagsimula. Noong 2004, pumunta po kami dito nung National Open. Naglaro kami dyan sa may Kapitolyo. Then, 2005, dito din ako naglaro ng SEA Games. 2005, SEA Games, Bacolod. So, dito po ako nag-start din. So, thankful po ako na na-adapt ako. Na-adapt ako dito sa Negros. So, marami po akong memories dito sa Negros. Gusto ko lang po sabihin na ito po, totoo po to. Totoong itong gold medal, itong realidad na kaya natin manalo sa Olympics at kaya pa natin mga Pilipino mag-excel pa. So, kailangan lang natin mag-dream high. Siguro ngayon, nag-iisip tayo na parang imposible, nasa pandemic. Ako din, ganun din ako last year na parang imposible na. Na-stranded po kami sa Malaysia for 19 months. Akala ko wala na. Akala ko mag-quit na rin ako. Pero good thing nandun ang team, may tao behind me with the support of Sir Monico. At akala ko rin hindi na matutuloy ang Olympics kasi nga pandemya.
Pero with God's help, natuloy. With God's help also na He sent people that who could help na makatulong sa akin. Yes, hindi tayo papababayaan ni God. We just have to trust Him, trust ourselves na kaya natin ma-reach ang dream natin. So, work hard on our dream. Kayang-kaya natin to, huwag tayong sumuko. Kayang-kaya natin to. Halong na. Halong. Action boy, ang halong, according to kay Diaz, ang mula na nabalaan niya, tinaga nga iligay nun. Halong, gid. So, muna, ang permiya nga ginaliwat-liwat nga hambala. Pero ginambal kay na nga tuod gina medalya, tigyan kapitan ko gitong medalya. Purti sa kabugat galing nga medalya, no? Bugat siya. Way ka nagsuksok kag pa picture? Wag yung kapitan ko lang eh. Kay hindi na tumabuyan kay dahil nalibag-laganon mo. Basi siya malawit lifter, ikaw runner. That's pagdalagan mo niya, that's another Diaz. Anyway, tiyan mo to, pero hindi kita galing nga totoo. Gid lang nga bulawan, kita nga gold gid siya. Ano lang gid siya, kitik lang naging research mo naman kay na ibalaw namon nga tigihimo sa gali sa mga gadgets, nga mga daan, naging recycle. So, ang bulawan, damol siya nga medyo mabulubog-at, amo na ganyan balya, nga from time to time, kundi mo lang kinangnanon, especially kunara sa gwabing economic engagement, ginawagbayang ni Dalia. Way ginasuksok, Huwag ginasuksok, kay medyo mabulubog-at man, alay ko na mag-alay. Pero anyway, gwanta, ganun pila ka kilo, nga ginapang akwatya, ginapang medalya nga gamay lang, no? Sige, okay. May bantay sa plano, no? Ang mga provincial capital, pero sunod na guro, kay mga plano po malang ini, like mamatindog na sila sang isa ka weightlifting gym sa tupad sang Onyok Milasog Gym, o kung sa may Negros Occidental Multi-Purpose Activity Center, and then may mga programa, doon sila lansar sila sang weightlifting program ang probinsya sa Negros Occidental nga gin-approve man mismo sa tanang mga alkalde diri sa probinsya. Action boy. Okay. Sige. Balitagikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Aksyon Jan Diaz. Sunod na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Salamat kay Aksyon Jan Diaz. Again, congratulations no sa aton sining hero sa Olympics, si Haydolin Diaz, first ever gold medalist sang pungsod Pilipinas halin sang nagsugod ang Olympics sang 1924. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Action. Reverend Rai, Father Bong Gamala, muning eldest son ni Ma'am Elizabeth Malaka Gamala. Now, Father, happy birthday. The way kami may veterans niyaw. Anyway, Angel Recopuerto, maayong gabi man sa imo, no? Kag sa iya nga mama, kag sister dira sa Sacramento, California. Melody Calvas, maayong gabi man. Okay, sige. Mga ka-aksyon, parahin kita din sa ato yung pagpangalagad. Sige. Okay. Kag kay Ray Baryoga, good evening man. Dennis Richard Tiboroma, kulang tong likay na kuno si OG Diaz. Si OG Diaz, sabi ko na rato, no? Eddie Laos, may gabi man sa kaya nanay niya Sabel. Rochelle Evangelista, good evening man. Michelle Gayo Gimeroy, Virgie Olpinda. Zoom meeting si sige. Anyway, mula ni. Ang Bacolod for the past 2 days, no? Meaning sang Biyernes, sang Miyerkules, nag-triple digit ang kaso diri sang COVID-19. Naglambot kita 100 pila to, 30 sang Miyerkules. Karon nga adlaw, sang Huwebes sang Huwebes nag 130. Sang Miyerkules, si EOC Executive Director kag City Administrator M. Ang nagpaandam na mo. Nga siling niya, sigurong adlaw triple digit kita, which came true, which happened, nga naglambot kita sa 130 cases. Tungod nga daw mga 80 or 90 plus ang cases naton sang Miyerkules. So niya triple digit kita sini. So karon nga adlaw, ang kaso sa siyudad sa Bacolod sang COVID-19, 109. Triple digit sa gapon, pero nagnubo sa, of course, i-compare nimo sang Huwebes nga adlaw. Amo nang aton nga ginatanaw karon. Ano ang mangintikan karon sa aton sini nga mga opisyal
para nga at least makontrol naton ining pagdamo sang kaso diri sa siyudad sang Bacolod. Because for the past 2 months, nagnubo ang aton kaso. At least na-control naton bala. Munang siling ni Mayor Bing, Leonardia, nga hindi kita mag-complacent, no? Hindi kita salig. Nga tungod nubo naton kaso, mahalog kita sa aton nga pag-observe sa mga proper health protocol. Muna nga bisan magsiling kita nga ang Bacolod do kay stricto, but I think we are in the right direction. Kay mismo si Mayor Jerry Trindia, si pandumduman ninyo, nagambal nga niya, I think Bacolod is doing right. Kay napanubo ang kaso diri mo, unlike Iloilo City and Iloilo Province, nga for the past 2 months perti ang pagsaka sang kaso dito sang COVID-19. So, ano karon ang tikang? Ano ang matabo sa sining masunod nga may nadlaw? That we have to see, no? That we have to watch out. Kung ano ang matabo sa kaso diri sa Bacolod, mapanubuayhan naton ini, mabalik naton sa siling naton bala nga hindi na gid tama kadamo nga kaso, mabalik naton sa double digit or even mangin single digit amo na taning ginandom naton, no? Pero kita nga Bacolod noon, time and again, ginasulit ko lang, padayon na naton ang ining aton nga pag-observe sang ginatawag naton nga health protocol. Kag kung pwede lang, pabakuna gid no? Pabakuna gid, no? Kay namin nabasa ko sa Facebook, may gin-post kinang istorya bala. May gin-post nga istorya ng isa ka individual persona nga na ospital. Na ospital siya nagkritikal. Nagkritikal siya unvaccinated sa gali, way sa mabakunahan. Way sa mabakunahan. Kay mabakuna man siya. Galing nagahuli samtang libre pa. Kaya ang bakuna subong, ti libre pa, kaya ara iya sa gobyerno ang nagagasto. Ha? So, pabakuna na kita kay libre pa, hindi tayo magulaton, nga mabot ang chimpo. Mabot ang chimpo mo. Ngayon bakuna ni, may bayad na ni, magpabakuna ka, hindi tayo na pag hulaton pa. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Sa aton pagbalik mga kaaksyon, istoryahan naton. Istoryahan naton ang problema sa mga konsumidores sang Bacolod City Water District Prime Water. Ining lubog na tubig, itom nga tubig, kang kung isa wala sang tubig. Istoryahan tayo na. May istoryahon kitang isa ka official dira sang Bacolod City Water District Prime Water para maexplikar sa aton nga aga katabo ini. Kag ano ni hasta san uni. Sa aton nga pagbalik diri sa Aksyon Firing Line, pagkarapos lang sa importante naton nga mga pahibalo. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi.
bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ilang panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radyo Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga sa sulod sang 5 kadekada. Humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naruyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa Ilodiri sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Conipo, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the students of Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Kaya dito nakilala to damo. Hindi mo ang sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay na amat ang kami sulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Kag bakit sa mga fire patrol my part because the year nga nagsulod ko, nagdamo din po dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagkatapos isa nagtamo dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa una ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo.
Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpalamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato din ang main responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay. No? So, kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa amon sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kung kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684. Ito ka sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagino, no? Naman ang baka! Tutuwa sobra ka na! Sobra ng baka mo! Sobra naman! Hoy, bisa nagapakaon ka sa amon? Humalin sa mga drama nga makatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diritanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, mas yun siya relevant, kakatapos subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people. Kag sa ato kasilingan, makita mo ang iyang karakter. Kag ina siya, magsiling ka nga Jack Balaan, Tirador, arat na sila sa palibot natin. So we create this story out of these stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi
agod mapalabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon kinagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARV number 1. Ato mo lang 500 pesos po na kag manawag lang station sa imo. Salamat din sa Aksyon Radio. Ari na gina pagita ko ng tambiulo sa inyo kay ginapot ko o tuwini preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog na mo. Sa anniversary sa ARV number 1. Magpamati lang base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sa Aksyon Radyo Bacolod sa anniversary sa ARV. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agod makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio number 1. Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Aksyon Radyo Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020 tubtob 2021. Number 1. Inikilala ang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod bilang number 1 AM radio station sa pila kaulhi nga survey sang Nielsen nga nakakuha sang dominante nga radio station share. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagbato. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 7 minutos na nagaligad sa tak na nga las 8. Balik na sa atong kapagpangalagad. There is Aksyon Firing Line. Mga bilanda kay Stella Maricelis. Good evening sa imo, Stel. Karon naman dugay-dugay iba na, no? Anyway, mga kaaksyon, pila na ka mareklamo na baton ko bala. Iban nag-message na di sa akon. Sa problema nila sa tubig sa prime water kay lubog. Ang iban nga reklamo wala pa gidya way gidya tubig. So ang basiwa ang may joint venture agreement ini with prime water. Kag sa sining of joint venture agreement naga-expect ang aton mga konsumidores nya bisan magmahal-mahal jutay balayran basta mayo lang serbisyo. But it did not happen. Sa pila na kabulan humalin sa nagsugod ang Prime Water sa joint venture agreements ini with the Bacolod City Water District. Nanong natabo gidaw, nanong sitwasyon sini, no? So we have with us on the line si Engineer John Arlan Canatoy, ang maintenance head sang Prime Water Bacolod. Istoryahan ta, ining malubog na tubig sang basiwa. Engineer, maayong gabi and welcome to this Aksyon Firing Line. Binagid sa tagpalamati sa inyong programa. Sige. Para sa tagpalamati election ba po si Engineer Jan Canato, maintenance head sang Prime Water Bacolod. Sige. Marikta na lang ko, Engineer, sa akon pamangkot, no? Nanon, Engineer, ang aton nga tubig man, nga daw, kadamo ka reklamo, gin nga daw kalubog sa tubig ta, ibang ko daw kape, ibang ko daw tsokolate, ibang daw lamawan, nanon yung natabo, Engineer man?
Aksyon Boy, no, salamat din sa inyong oportunidad niya para kita maka-explain man sa aton nga tagpalamati kung nga at times nga ka-experience ni naton ang hindi matinaw nga tubig. Actually, ini Aksyon Boy, tungod ini sang disturbance nga katabo sa sulod sang aton nga linya sa aton mga tubo in terms sa sang pressure kag flow. Kag ini Aksyon Boy tuga sang number 1 kung ang aton mga pumping stations nga ka-trouble or may mga power interruptions wherein pagbalik sang aton nga water supply ang mga sediments nga ara sa sulod sang aton nga pipes usually kadalas sa una kwan actually Aksyon Boy kwan siya no temporary kadali lang gid ni siya especially sa mga amo sini nga circumstansya may power interruptions kita ga flushing man kita ga conduct flushing sa aton nga mga pipeline and then isa pagit Aksyon Boy momantong hambal mo usually sa mga scheduled supply lang nga tubig sa mga areas naton usually pag-abot sang una ng tubig amo man na siya katabo may naka-experience man na ang aton nga mga konsumidor kaya hindi matinaw nga tubig. Aksyon Boy, makakapagnalan ko sa mga mga reasons kung nga katabo ini nga concerns. Sige, Engineer Abe, para at least mahangpan sa aton nga mga konsumidores ng basiwa. Yes. Yes, oo. Kakita man ka no, kadamo sang mga road construction activities, drainage projects, kag ini magpagid ang mga telecoms bilang kwan. Usually, at times, accidentally nila nakabuka ang aton yung mga linya. Okay. So, ini siya ga-cause man sa Aksyon Boy, no? Disturbance ang aton yung linya in terms of flow and pressure. So, ini siya, in steps ini, may ara tani ma-experience siya nga, wag sini, hindi matinaw nga tubig. But, Aksyon Boy, ang aton nga prime water bacolod, ang mga teams dita, repair teams, kag well-coordinated siya, kung may katabo ang ini nga mga aksidente nga may igo nila itong linya. And then, may araman ta Aksyon Boy nga kuana, may mga in-house man tam projects nga for example, ga-replace ta sang pipes, sa mga old pipes. Ga-replace ta sa mga balbula nga mga kuba na. May ara kita nga mga maintenance activities sa aton nga mga well, nga cleaning kita. So, may mga disturbance gid nga in terms of flow and pressure sa aton nga pipes. But ako ni siya Aksyon Boy, ang ni siya mga in-house service for improvement ni sang aton nga patubig sa aton nga konsumidor. Okay. Yes, amo na siya kung nga mga masayt na mga examples Aksyon Boy kung nga naka-experience at naton ini hindi matinaw nga tubig. So engineer mo ni, okay, may mga rason kita sa amo na, but may kinahimo mga measures, mga tikang para nga ma-avoid din siya nga matabo ba lang hindi na maka-experience siya atong pumuluyo sa sining problema? Yes, Aksyon Boy, no. May mga kita nga mga steps kung paano tani ma-arrest ni mga mga short term nga mga activities. So, usually, conduct kita regular flushing sa aton pipelines. Okay. So, every time niya, Aksyon Boy, regularly, na tanan nga mga blow-off valves na itong gina-flush out na. And then, gadugang pagita additional mga blow-off valves, mga flushing points, para effectively, efficiently natin ma-flush out ang mga hindi matinaw tubig. Just like sa na example, kung may magkitabo mo sina mga disturbance sa ating pipe. Okay. And then, conduct man ta mga well maintenance kag mga aton bilang mga tangke ni subong, mga storage tanks, binakliningan tani para mga sediments sa sediment is hindi na magsulod sa aton pipelines. And then for power mga interruptions ni actually nagdugang na ta mga 6 new generator sets. So may ginapaabot pag kita additional and then ma-procure pag kita additional pag generator sets. Ngayon, in terms nga may mga power interruptions, ma-resume ta iyayon ang aton nga mga pumping stations. Okay. And then, para naman dito sa mga areas nga na-mention ko naman nga schedule nila tubig. Actually, this year, Aksyon Boy, may mga additional kita nga sources strategically dito gid mismo sa mga areas nga mga
scheduled ang water supply just like di sa may Villamonte, may duwa di sa may Takuling, duwa sa Mansilingan, isa sa may Estefania. So, amo na si Aksyon Boy ang kasubong. Pero kung sa long term naman yung solusyon, Aksyon Boy, is dapat dugangan tagid ang aton water supply. And then actually, Aksyon Boy, nang as early as now, ga-conduct na kita ya study, ga-conduct na tayo ng tawag siniga, scout na ta sang mga areas wherein may possible naton yung potential sources of water supply para ma-deliver naton sa aton tawag si consumers. Okay, sige. Engineer, would you mind nga ang ibang rin nga mga comments basahon ko para nga at least makahimo ka man sang reaction, engineer? Kido Sige, na may mga comments sige, din, no? Halin sa kay Jose, halin sa kay Jose Froilan, engineer, ano ang pwede nyo mahimo nga madula ining mahigko nga tubig kay amon ini ginabayaran ang kada patak sang tubig? Anong supplyan nyo lang kami sang mahigko? Kaya tiga ba, bisan mahigkong tubig, nabayaran nila kuno mo, no? Another thing, tingbon ko ng iban, sandumanan, las 11 kag las 12 na sang gabi, nagatubod ang tubig. Bilog nga adlaw, wala gid tubod ang tubig. Okay? Aring ikatatlo, hasta ko ani sa tatlo, aring na question. Ang bakwas, ay hindi ko nakikindi, ini-explicar mo na yung general, ang bakwas, ginapasa na sa konsumidor kag kitagabayad sang higko nga tubig nga wala nila ginabakwas sa mga fire hydrants. Engineer, reaction mo ba, engineer? Actually, ang tanan nila nga complaints, Aksyon Boy, no, ang solusyon sina is additional supply ng tubig. Actually, sa dumanan, ni ara kita na potential nga dugang tubig para sa inang area. And then ato kagina ang sa gina nagka-complain siya sa iyang dirty water, ang iyang di matindang tubig. Actually, once nga madugangan tayo ang supply tayo sa tubig, fish amo tong hambal ko sa imo, Aksyon Boy, ang long-term solution kasi niya is dapat may 24/7 ang supply ng Bacolod. Okay. So, maay man na sa gani kung amo sina nga ang mga resulta bala. Pero I think backwash ni ano mo na siyang inang higko nga Sabton ko na, Aksyon Boy, no? Okay. Actually, ang iniya nga mga cleaning activities, ang activities ng maintenance in terms ng flushing, gitaya wala ka na ginapasa sa aton nga mga konsumidor. Ato na iya niya activities sa maintenance activities pa sila niya. And then regularly, Aksyon Boy, the flashing kita sa aton nga mga pipelines. And then hindi lang for the hydrants, strategically sa shoreline ng aton nga mga flashing points kag mga dead ends bla ang aton pipelines para yung mga aton nga mga blow-off points. But silingon ining backwash ni nga tubig, hindi mo pwede ito nga ma-divert nga limo dito pa i-supply sa mga hydrants, so hindi na pwede. Ay, wala tan ginakakuan nga pakarga sa consumers kaya ang wala ginasukot na sa consumers ang ining backwash. Wala tan ginasukot sa Aksyon Boy. Okay. Maintenance activities na niya, wala na niya. Sige, okay. Are pagit engineer niya sa kanya. Pareho kung explicar engineer, duwa ka oras lang at 3 lang ka oras ang tubod siyang tubig sa Maya Street, Mansilingan. Pila nakatuig ko nun, engineer? Yes, Aksyon Boy, no? Nang mayara kita nga duwa ka pumping station. Actually, identified ni sila nga mga areas, Aksyon Boy, nga ang ilang atong dimension mo kagitan Dumanan, Mansilingan, may Villamonte, actually, Pentebella, Takuling, kadamo di sa middle portion sang aton ni identified na sila naton, Aksyon Boy, nga problematic areas sa intense ang supply and pressure naton sa tubig. Okay. And then ang aton nga ibrahon nga Aksyon Boy mo tong hambal ko i-augment tagid ang aton supply sang patubig kagimuon tagid 24/7 ang supply sang Bacolod. Okay. Engineer kay balo ka ti explicar ka gahatag ka sang rason, gahatag ka sang possible solution, pero all this mangin wala ini sang pulos ang aton gina-explain kung hindi maka-avail sang matinlo kag steady nga supply sang tubig ang aton mga konsumidor. Amo lang engineer Yes.
Saan no ang inyo nga gina-target abi nga mangin steady ang supply sa tubig in why natas ang scheduled nga supply sa tubig kag san o nga daw hindi na ta ma-experience ni sang kwan sang mahigko nga tubig? Actually, Aksyon Boy na nang as early as now, scout na kami sang kwan sang mga potential sources para ma-construct naton kag ma-deliver naton sa Lakbanwa sang Bacolod. Tulad sang Bacolod. Kaya ang tanan ini nga mga gina-explain naton ang sa nasiling ko na engineer ang resulta kung steady ng supply kag matinlo ng tubig ay natakinanglan sang explicar sa aton mga konsumidor balo kay ang ginalain sang buot sa aton mga konsumidor nagabayad sila ang ginabayaran nila higko nga tubig amo na sang ginalain sang buot nila. Actually, Aksyon Boy, no, na ang service Online sa firing line. Prime water in the Siwa is too big. Uh-huh. So the more nga water nga magamit sang consumer the more nga water nga ma-enjoy sang consumer nga 24/7 potable clear tubig, the more sustainable ang aton operation. Gani, oo. Amo silang Aksyon Boy. Amo ginayang target namon Aksyon Boy. So, basta mo lang na siguro ang aton mga konsumidores bla mapasaling naton nga we are doing our best kag may mga itikang kita nga ginahimo towards this goal nga mga steady kag matinlo ang supply sa tubig sa mga konsumidores naton. Yes, amo ginaton nga mission kag target naton Aksyon Boy. Kaya basi bala magbayad na ta mahal lang nabayaran ta mo mangyapon bala nga serbisyo ti medyo masakit man na no especially sa sitwasyon subong masakit naman ina nga gabayad kita sa tubig nga hindi ta magamit tungod mahigko. Pero in general mo niyo, hindi ako actually konsumidor sa basiwa no kay way kuya nalambutan pa sang sang basiwa. Aram lang ko sa pano ko engineer lapit lang ko daw pa to ko lambot. Baka lambot man siguro pero magasto pa ko. Nga amo na blang daw ga lain man bot ko bala kay singko nga mga konsumidor, mahimo ako konsumidor, ako pa yung magastos ang palinya para sa akong lugar man. Dam lang ko sa may... Actually, kung may ara na sufficient nga tubig, actually parallel sa mga activities, ina-extend to ang lines. Kaya we would like to cover 100% sang service area, Bacolod, ang population nga malabot naton sa patubig. So until now, engineer, may harap pakitagyapon niya nga mga schedule ng ilayang water supply. Tungod sa kakulang sang aton nga source. Yes. Aksyon Boy. Amo sina pali yo pod na sila ng tanan aton nga mga concerns man. Tungod sa kulang aton nga tubig. May kuhaan kita nga source. May kuhaan kita nga source, engineer? Actually, may ara na kita may na-identify mga potential sources and then surface water niya siya Aksyon Boy nga mga kuan nga kind of source nga i-deliver naton ma-construct extract kuan sa river and then i-deliver sa aton nga consumidors. Subok na engineer sugod kito kadugay naman sa prime water nga naga sugod sa operation diri sa Bacolod. 9 months pa man lang ang prime water Aksyon Boy. That's why I'm asking kung saan ang inyong may timeline kamo sin engineer to finish this kind of projects. Yes, ang agreement is ang contract is 25 years. Pero hindi man daw wala 25 years siguro. Hindi na kalabot na Aksyon Boy. Pero sinamo na lang ang Aksyon Boy niya as early as now ga-scout na kami para patubigan naton ang siyudad sa Bacolod. Sige, hopefully engineer ining balang nga tuig matapos na bala kag para nga kung magsugod kabalo ko yung daan nga masaka pa ni sa mo because may mga VAT pa tani nga pagabayaran so masaka kining balayran. So we might as well give the consumers sa gusto nga serbisyo in spite nga nagabayad sa mas dako nga balayran sa tubig, engineer. Yes, Aksyon Boy. Rest assured, Aksyon Boy, that your prime water is ubragid kami ng tudo para matagna mo ng best service para sa aton nga consumers. Sige, engineer. Anyway, ako, salamat di ko sa time nga ginatag mo diri sa aton. Kabalo ko, bisan natong explicar diri engineer, pasensya ka lang kay kinamo gini sang mga negative mo, hindi mo ni madula yung mga negative comments sa imo. Pero
makuha nato na, ma-redeem nato na aton kaugalingon by giving our consumers ang gusto nga serbisyo, engineer. Ano utod si engineer? Olyo ko biyanay. Kay amo na bala nga hindi tayo madula mo. Frustrated ng aton nga mga konsumidores ang basiwa. Hindi tayo madula ang ila frustration nga ila gid na pagwa. Ako yaway ko gabasol sa mga konsumidor. Ako galing hindi ako kabatsyag sinigid tanto sa amo sini nga frustration. Kay hindi ko ya konsumidor sa basiwa mo na siling ko. Ara man ako das pano ko nga way malambutan sa serbisyo aw. Ha? So, ara man lang ko da, hopefully, tani, makalambot man da sa akon. Pero, pwede man ang palambot, galing to, pagkastuhon pa ko nila, daw kadako pa sa kastuhon ko, para lang, nga malambot ako nila sa ilang serbisyo. Hindi man na amo kadako sa mga loans una sa basiwa, even before sang prime water ni nga ira, ha? Kadako sa mga loans sang basiwa, nga ang tuyo sa to, bila-pila bala ka milyon ang ginloan sang basiwa, lapit na bilyon ang ginloan sang basiwa para sa connection, service connection sa mga konsumidor. Pero that did not happen. Why na matabo? Oy, kung itsindi ko nung tabo to sa minilyon nga ginutang, ginloan sang basiwa para sa sinakuntani nga tinutuyo. Ti hasta subong iya, way pa umlambot. Malang gani, kada may bubun-bubun ako to iya nga, pwede ko lang makuhaan sa tubig, no? Anyway, hindi na siya makontak. Sige lang. Anyway, salamat gid sa kay Engineer John Arlan Canatoy, ang maintenance head sa Prime Water, no? Muna ginapabalo ko lang siya kay sa aton nga mga konsumidores, damo gini niya makuan mo, damo gini ma-react sina. Minano na to ni explicar, damo gid siya ma-react, damo gid ang makondinar, damo ang mapakamalaot because of the frustration nga nabatsyag subong sa mga konsumidores sa basiwa. Naintindihan naton ina, no? Ti si engineer ni ma-redeem taning aton kaugalingon sa nasiling ko na, if we can provide our consumers sang steady, potable, clean water. Amo na yang inapangayo sa mga konsumidor, simple lang. Wala ni ka pangayo ato mga konsumidor sa kunano pa. Steady lang nga supply kag sang matinlo ka tubig. Amo na. Pag na-deliver na sang prime water, then makasiling na sila nga mga konsumidor nga, bisa nagdugang aton balayran, okay lang At least maayo ang serbisyo, no? So, aras engineer, sige, medyo na utod kita kadali. Actually, wind up naman kita sa ato sini conversation with Engineer John Canatoy. Engineer, sorry kita, nautod kita makadali. Yes, nautod. Aksyon ba yun? Sorry, nautod, no? Well, anyway, Engineer, amo lang ni siguro, no? Sa nasiling ko na kaina, medyo ang frustration sa aton nga mga konsumidor, aragid, hindi ta na malikawan, hindi ta na madula, kaya hindi ta man sila mabasol, no? But if we are doing our best, ang pinaka-the best na dra is pag na-deliver naton ang steady kag clean water sa aton mga konsumidor, then we can redeem ourselves. Masiling naton dalang ati ginahimo manggulida sang mga engineers da ang ilang trabaho ginahimo mangguli sang prime water ang trabaho nga bisan magbayad kami sang medyo magdugang-dugang kami sa balayran, at least steady kag tinlo ang amon tubig, engineer. Yes, Aksyon boy, amo gina siya ang amon nga kwan. Sige. Anyway, engineer, amo lang ni I will hold you on that, no, sa imong gina-explicar nga ginahimo na ninyo ang inyong masarangan para nga ma-achieve ina nga tinutuyo nga makaangkon sang steady kag matinlo nga tubig nga atong mga consumidor. I hold you for that. Kag kabay pa engineer nga hindi ta maguntat until nga mahatagi nato ng gusto nga serbisyo, efficient nga serbisyo sa atong mga consumidor, engineer. Yes, Aksyon boy, amo gina sila ang aton nga tinutuyo man nga isa lang sa tinutuyo nga para maging man malipay man ang aton nga consumer sa aton nga serbisyo nga ginahatag nila. So pali Aksyon boy, pwede ta ka pangayo sang dutay nga kwan, may dutay ko nga announcement, i-grab ko na lang yung Sige, go engineer, go ahead. Sige, sa tanan nga tagpalamatino kag consumer sang prime water basiwa, kundi may ara kami Aksyon boy maintenance activity this coming Sunday. Sa ma-replace kami sang valve namon, defective valve namon sa junction sang Halihis kag Circumferential Road. Ato di kagina nag-courtesy call na ko to sa kay Kapitan Gigracia sa Kwan. So kaninang si Gunid Lavega, ho. Yes, masina kami activity kami tomorrow. And then actually na ko na
may mga areas na affected, may mansilingan, alihis, parts sang Tangub kag Takuling. So, mga 8 to 5, hopefully natapos naman earlier. Sa Sunday. Sa Sunday na, no? So, Yes, ano inang matabo? May kuhan kita? Interruption? May mga, may interruptions kita. Ma-replace kita sa defective nga Aksyon Boy. So, ang mapiktuhan sila nga area, ang Barangay Alihis? Maalihis, may portion sa Tangub, sa may Sumag, sa may Takuling. Okay, sige. So, bahay na nga awareness lang nga daan, makatipon-tipon na daan tubig na temprano pa. Yes, Ano oras gali, engineer? Gali ito, nakuhan ko, ano oras? Mga 8 in the morning until mga 5 p.m. Doon si Nico, gali Hopefully matapos naman earlier Aksyon Boy. Anyway, sa Engineer Jan, salamat gid for your time, ha. Kabay pang pasensya ka na lang sa ang mga reaksyon sa aton nga mga naga-monitor bala sa FB bala kay hindi ta na sila mabasol no. Maintindihan Aksyon Boy. Sige, Engineer, salamat gid for your time kag maayong gabi dire sa imo. Yes, thank you Aksyon Boy kag may gabi man sa tanan-tanan. Sige, mga ka-aksyon, Engineer Jan Kanatoy, no? Gakadlaw lang ko din sa mga comments. So, anyway, mo gina, no? Maayong gabi na kay migo ko Noel Villarosa. Maayong gabi na sa imo, no? Kay Jiffy Groupie Hawud. Damo gitsang kon si migo ta Jiffy, no? Kay John Lastiere, good evening man dira sa imo. Lito Sicondes, kag kay Teresita Oreta Kahuraw. Maayong gabi man. Migo ko Phil Alonsagay dira sa Tokyo, Japan. Good evening dira sa imo. Sige. Madala ko noong Gardenville. May posibilidad kahit pa porsyon ng Santangob, di way taman mabalang ko din nga porsyon ng Santangob. May posibilidad lang. Preparar lang Lilia. Sang inyo dira nga mga balde kag mga labador dira butang nyo ng tubig, no? Las 8:31 atong oras, mga ka-aksyon, mabalik kita, ha? Dugang naton nga pagpangalagad diri sa Aksyon Firing Line pagkatapos ang dugang naton nga mga pahibalo. Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy, dati pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pasuwat nga ng traffic to or ng traffic dito sulod ang mga continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal i-anunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sang tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa.
Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati ginagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasuwat nga nag-trap dito or nag-trap dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Punyo 4 2021 sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa plantahan o kung ginaatyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Pili ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Mabugnaw nga hangin nagadapya na ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, bakulog sa luto sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang ginadang pilihan. Patayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros
sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sansan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Fearless comment. Action firing line. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:42. Maayong gabi direlwat kay Teresa Pereira. Shout out lang sa family niya sa Hinigaran kuno Pacheco family. No? Julian Lorilia sakay oy Miss Chona Villaluna Gusiao ko. Maayong gabi sa imo Chon. Sakay Elvira Hilogo, kay Raisa May Vinson sang Moises Padilla, kay Luisa Bianan Kaunga. Good evening lang kano kay Adora Rico Lilibeth kag Gilbert sa Binalbagan kag Patani na Tubini. Ano taman? Sige lang. Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, of course. Si Father Bong Galini Kwansan ang parochial vicar, no? Sakay Ma'am Van Mayo. Kinda awkward nga daw ka. Hindi mo ginamang Van kay ti sige lang kinanglanon eh. Christine Menias Villalobos, maayong gabi Imandra sa DSB. Jocelyn kag kay Hil Javier, no? Ginatamyaw niya lang sa Bukros Dako sa La Carlota. Migo niya Raymond Pineda, no? Sige. Homa Lumena, maayong gabi man. Kay Kurt Jemar de la Torre. Efren Taukta Senior. Good evening man. Sige. Okay.
Okay, mga ka-aksyon, antes kita sa atong dugang diri nga pagdala sa inyo sang mga issues naton nga pagdalon sa inyo. Ari kita, may winner kita. Di na tuman, sige are. Sa aton sini nga pasada, papremyo, panalo. Pasada Papremyo Panalo 2021. Anong para mo? Samtang nagabiyahe, magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod. Pasada Papremyo Panalo 2021. Basi, ikaw na ang tagdog sa 500 pesos sa cash sa kada adlaw. Dari lang sa #1 AM radio station. Aksyon Radio. Magkuha na sa entry form sa good na kamasakop sa Pasada Papremyo Panalo 2021. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 085 Series of 2021. Sige, ang aton sining raffle sa aton winner ginahimo ini siya with the presence sa aton nga DTI representative, no? So, ang aton winner karon is from Barangay Mandaragan, Bacolod City. Congratulations, Ricky De La Peña. Ricky De La Peña sang Barangay Mandalagan, Bacolod City, ikaw aton winner sa aton nga pasada papremyo panalo. May 500 pesos ikaw, no? Tricycle driver ni siya, no? So congratulations, Ricky De La Peña. Pasada papremyo panalo 2021. Anong para mo? Samtang nagabiyahe, magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod. Pasada Papremyo Panalo 2021. Basi, ikaw na ang tagdog sa 500 pesos sa cash sa kada adlaw. Dari lang sa #1 AM radio station. Aksyon Radio. Magkuha na sa entry form sa good na kamasakop sa Pasada Papremyo Panalo 2021. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 085 Series of 2021. Okay, balik kita sa atong pagparagad. Maayong gabi dira kay Michelle Sayo Gimeroy kag kay Miss Jinky de Alagdon. No? Maayong gabi sa kay Mr. Beboy Villasur kay sa tanan nga mga EFC members. No? Greetings from Jinky de Alagdon. Sige, sa labi nga oras naton, ang balanta ni bala gusto ko nitang dugon ining nagaluntad karon nga sitwasyon sa pamulitika diri sa pungsod Pilipinas, no? Let's talk about the national elections bla. Ang balanta ini ang mga kandidato nasyonal. Kaya na sa balita ining si Inday Sara bla Duterte nagpahayag nga hindi na siya magpapili tungod nga ang iya amay si Presidente Rodrigo Duterte mapapili bilang Vice President. Gitbato na ni Duterte mo ang nomination sang PDP Laban bilang kandidato sa pagka-vice presidente sa 2022 elections. Tandem ni Senator Bongo. Pero ni si Senator Bongo daw hindi pagbatunon ang nomination. But anyway, tisiling ni Inday Sara, hindi na lang ko yung magdalagan presidente kay naistoryahan na namon niya nga isa lang sa amon ang madalagan sa national position. Ang amay niya madalagan vice presidente. Sabi ko, anay doon sang nagligad ni sa mga address to the nation niya, nagambal ng presidente nga daw ginakapoy na siya. Daw ginakapoy na siya, may edad naman ng presidente, tamo, no? Kaya ginakapoy na siya, nga madalagan pag hindi sa vice presidente, no? Pero iya man na iya, no? Iya man na iya nga gusto nga magdalagan. Ang pamangkot sa mga muni, amo ginabalang matabo. Ngayon si Sara Duterte hindi magdalagan. Because, kung naka-observe kamo mga ka-aksyon, kung nakahibalo kamo, ako nakabalo ko mo. May nabalaan ko nga. Although gambal si Sara Duterte, nga hindi siya magpadalagan sa pagka-presidente, but that is not what is happening in the ground. Sa ground sige ang organized, ga-recruit mga tao, amo ni mga vlogger, ga-organize sa mga youth, sige ang trabaho sa ground. So siling ko ba masulit naman nila ang 2016 nga eleksyon bala. Nga tong si Presidente Duterte
antes ang 2016 eleksyon, nagahambang hindi siya magdalagan. Hindi siya magdalagan. In fact, nadumduman ninyo ngayon si Inday Sara nagpakalbo pa ni gani para nga ganyat ang iamay nga magdalagan gid sa pagka-presidente, nagpakalbo pa. Pertiya mo, no? Pertiya nga para sa ako ni pertiya kadramahan mo, no? Pertiya kadramahan until nga pitik sintas dumalagan si Presidente Duterte kang nagdaog bilang presidente sang 2016 elections. Ti karon naman ari naman no. Si Sara way pagid siya categorically, way pa naghambal madalagan mo. In fact, naghambal siya nga hindi siya magdalagan sa pagka-presidente kay amay madalagan vice presidente. Pero amo ginabala ang matutuog. Basi kun another Sarsuela naman ni another drama naman nga nag-unfold sa aton. Man may nagamuhambal sa akong kilala ko man yun na intuan kita sa hindi ko nga kuha niya it is our right nga magboto kung sinong gusto naton. Pero ang ako lang tani hindi naman pag i-underestimate gid ang mga Pilipino, no? Hindi ta pag i-underestimate ang Pilipino. Busilingon hindi ta na pag-intuon ang Pilipino. Kung madalagan, dalagan. Kung hindi, no? Kung ang plano mo na, magsiling ka hindi magdalagan, then, hindi kung tani ang kakatabo, tani sa ground, tani sa mga, sa mga ginatawag natin nga mga organ na pag-organize, pag-pang-recruit, pag-pang-tipon sa tao, kaya mo nagkakatabo mo. Yet, naghahambal yan sa Sara Duterte, hindi siya magdalagan. Ano naman, ginadramahan naman kita ng mga Pilipino. Ginadramahan naman kita ng mga Pilipino. May mga parang kay Ping Lacson, mo nagdeklarar madalagan, Tito Soto, nagdeklarar madalagan. Ari di subong ang concentration mo sa administrasyon ng kandidato. May mga bonggo. Sinisa iba niya kabudlay man magpadagon. Hindi ko basta gani kandidato ka. May tsansa na magdaog. Hindi na sigurado. May tsansa magdaog. May tsansa man maperde, of course. Pero ining sa kaso ni Sara Duterte, kag ni Presidente Digong Duterte, ano ini? Ano ini? May mga behind ba lang ang mga taktika bala ini? Kay may ara man dyan kapatig, nga madalagan gid si Sara mo. Ti ano niya nga style ini? Kuan siya, strategy. Strategy bala ini. Hindi ko kasabat kay we will know. Napit naman lang Gusto Jess na kita. Dali na lang 20 dias. Filing na sang certificate of candidacy. Balanta na da kung anong matabo. Then, we can make our conclusion. Pero at this point in time, ginapapati kita mo. Nga hindi madalagan di Vice President si Presidente Digong. Nga tisiling ko na first time in the history nga ang presidente nagdalagan sa pagka-vice presidente. Natabo na iya kay Gloria Macapagal Arroyo. Presidente siya, pagtapos ng termino niya, nagdalagan iya sa congresswoman. At least ang daw medyo kuwan sa to iyang distrito niya lang Pero niya bilog nga Pilipinas niya. Magdalagan si Digong as vice president, bilog niya nga Pilipinas. Lain niya nga istorya. Bilog na niya nga Pilipinas. Ang pamangkot dira is kung believe ka kay Duterte sa iya ginahimo mong buto ka siya kung daw medyo isa ikaw sa nagapati nga daw naintuan ka sa 2016, imo na ya. No, imo na ya. But, ako lang is, sa sini nga political exercise, hindi talang pag-i-underestimate ang mga butante, no? Nga madala natin sa drama because nadramahan na ang mga butante mo. Hindi tala sila pag-i-underestimate nga ang mga butante mangin gullible. Nga magpati na sa sining mga bagay. So if we are serious in our desire to serve the people, let us be honest with the people. Let us be honest to the people. Mangin tampad kita. Kung serbisyo ginaton nga tuyo para sa pumuluyo, tampad lang ta sa ila. Amo na nang isa ka importante. So bantayan ta ni mga action sa dyan siya. Bantayan ta ni nano ang matabo
during the filing of the certificate of candidacy. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line! Salamat sa iyo pagpudsaton diri sa Aksyon Firing Line. Sa ngalan ni Aksyon, Brian Morden. Ang inyo diraragad, Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcast